ng 4-day work week. We are optimistic ba si President Duterte. Okay. He will heed the call sa NEDA and he will recognize nga the impact sang pagsaka sang presyo sang fuel sa subong. This will alleviate ang hardship sa mga sang tanan nga Pilipino. Sa number 8, padayon nga ginatutukan ang pagbakuna sa mga senior citizens sa Negros Occidental. Sa March 18 nga report sang Department of Health, masobra sa 56% sa target nga mabakunahan ang fully vaccinated. Nagakasayuran nga sa 229,162 nga target sa idalom sang A2 category sa Negros Occidental, 128,981 ang fully vaccinated. Ang Negros Occidental sa bilog nga Region 6 ang may pinakamanubo nga nalapot sa target sini, 56.28%. Pero sa bilugman nga Western Visayas, ang Negros Occidental ang may pinakadako nga lalambuton nga target bangod man sa dako nga populasyon. Ang Negros Occidental kag Antique ang mga LGU sa Region 6 nga may masobra sa 56% sa target sa mga senior citizen ang nabakunahan. Ang nabilin nga LGU masobra sa 73% ang tigayon na bakunahan. Sa kabilugan, 59.11% naman ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Sa amuman nga report, ang Negros Occidental ang ikaduha sa may pinakamanubo nga positivity rate, 1.58%. 1.47% naman ang positivity rate sang Aklan. Ang positivity rate ang nagatumod sa mga nagpositibo sa virus sa kabilugan nga ginpaidalom sa test. Sa number 7, San Miguel Corporation ay patigayon na sa public scoping ukon pag sinapol sa duha ka mga barangay kung sa diin igatukod ang proposed nga LNG power plant. Ang Reliance Energy Development Incorporated o ready nga subsidiary sang SMC ang nagpatigayon sang Marso 16 sang pagsapol sa mga pumuluyo kung saan ginpatpat nila ang tinutuyo sang proposed 18.5 billion pesos nga 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant nga pagatukuron sa barangay Panaw kag Palampas. Magluwas at tigluwas ang Ready SMC. Yara man ang gikan sa Department of Environment and Natural Resources, Environment Management Bureau. Kalakip sa gintalakay ang pag-process ng Environmental Compliance Certificate application kag project information. Ang mga project proposal ang may ginubulubanta 49 ka hektarya nga yara sa San Carlos Ecozone kung saan ang iban nga mga renewable energy plants kasubong sang bioethanol, biomass kag duha ka mga solar farms ang napahamtang. Ini ang ginaabi-abi ni San Carlos Mayor Renato Gustilo, labi na sa ginapaabot nga job opportunities ini sa mga pumuluyo kasubong man dugang income sa syudad. Sunod sa kay Gustilo, bukas ang San Carlos sa anuman nga power plant nga luyag mag-invest basta wala ini na blacklist ang national government. Nakaibaluman sila sa mga power plant nga safe kag makadulot sang kaayuhan sa syudad. Bangod sini, iya ginalantaw ang syudad nga mangin power hub sa Visayas kag Mindanao. Madamo pa sa process nga natala na ipatuman. Ang construction phase sang LNG plant ang natala na magasugod sa third quarter sang 2022 kag maging fully operational sa 2024. Sa number 6, Negros Occidental PNP ang nagapasiguro nga sila ang magapabilin nga apolitical o kung wala sang may ginasuportahan nga kandidato ilabi na sa local elections. Kasunod sang ginpagwa nga statement sang PNP nga magapabilin nga apolitical ang Philippine National Police, ang Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpahayag man nga ang kapulisan sa probinsya ang wala man sa nga suportahan nga politiko ilabi na sa lokal nga pinili ay. Damlag pa nagpagwa sang statement ang mga retired members sang PNP angot sa ila suportaran nga kandidato. Gani ginpasiguro sang PNP nga magapabilin sila nga non-partisan kag wala sila sang kung sino-man nga i-endorso. Ginpahayag ni Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sang NOCPO, nga ila ginasiguro nga mangin apolitical ang mga pulis ilabi na sa mga local police stations o kung sa mga na-assign sa tagsa ka LGU. Gina-finalize naman karon sunod kay Donasco ang lista sang absentee voting.
Uko ng mga magaboto nga mga pulis antes pa sa adlaw sang piniliay kung sa diin sila ang i-assign sa mga nagkalain-lain nga presinto. Sa number 5, sa Silay City, iloy kag iya duha ka mga anak arestado matapos makuhaan sa ilegal nga droga kag mga armas. Arestado ang iloy kag iya duha ka mga anak matapos makuhaan sa ilegal nga droga kag duha ka mga armas sa pagserbis ng search warrant sa PNP sa ilang nga balay sa barangay Mambulak sa Silay City. Subject ng search warrant ang iloy nga si Cheryl Brady. Upod nga naaresto ang iya anak nga Sanday Rhinol, 28 anyos, kag Raymar, 21 anyos. Nakuha sa ilang 8 ka mga sachets ng suspected shabu nga ginabulubanta nagabalor sa masobra sa 200,000 pesos. Nakuha man sa ilang isa ka 38 caliber revolver kag isa ka improvised shotgun. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kag 10591 ang ipasaka batok sa Mag-Iloy. Sa number 4, tatlo ka mga ginalegar NPA na dakpa na sa Himamaylan, mga armas kag granada na recover. Arestado ang tatlo ka mga ginaalegar katapos ang New People's Army sa pagserbe kahapon sa warrant of arrest ng PNP kag Army sa barangay Suay sa syudad sang Himamaylan. Subject sang warrant of arrest amo si Ramon Patriarca nga secretary sa nga Komiteng Rehiyon Negros. Siya ang may kaso nga 10 counts of murder. Naaresto man ang duha pa ka upod nga Sanday Carmen Matarlo kag John Michael Baldonado nga ginaalegar sang Army nga staff ni Patriarca kag NPA member man. Nakuha sa ilang isa ka granada, isa ka KG-9, mga bala kag magazine kag mga nagkalain-lain nga dokumento kag flag sang NPA. Sa number 3, vaccination program sa mga malls ang temporaryo anay magauntat bangod sa transport strike. Humbalin sa nagligad nga semana, naging masako ang mga vaccination centers sa mga malls sa pagsugod man sa pag-roll out sa bakuna para sa 5 to 11-year-old nga pediatric vaccination. May 30,000 doses ang reformulated vaccines nga nabaton ang syudad. Pero ginsiling ni Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, nga hindi anay makapadayon ng Emergency Operations Center sa pagpabakuna sa mga malls bangod sa natalana nga duha ka adlaw nga pag-untat biyahe. Ginahulat man sang EOC ang feedback nga magagikan sa mga kabaranggayan para man sa natalana nga vaccination rollout sa madason nga semana. Ginalauman kun tanis ang opisyal sang EOC nga papadasig ang pediatric vaccination para sa natalana nga pagbalik sang face-to-face classes. Ang konseho sang Bacolod ang nag-endorso na sang hinyo sang napulo ka mga eskwelahan sa EOC para sa inspection kag evaluation sa tuyo nga makapatuman man sang limited face-to-face classes. Sa number 2, syudad sang Bacolod ang maghahatag sang libre nga biyahe sa mga empleyado kag iban pagid nga apektado sang untat biyahe sa Lunes. Ang mga Vaxi bus ang pinalang sa mga salakyan nga gamiton sa Bacolod City Government para maghatag sang libre sakay sa mga empleyado sang syudad kag iban pa nga mga pasahero nga sarang maapektuhan sa duha ka adlaw nga untat biyahe sugod sa Lunes. Suno kay City Administrator Edward Joseph Quansing, may napulo sila ka mga pick-up points na lakip na diri ang public plaza nga gintalana para makasakay sang libre ang mga pasahero. Ginsiling ni Quansing nga ginakinahanglan nga mapadayon ang pagserbisyo sang syudad sa publiko bisan pa ipatuman ang transport sector ang pag-untat biyahe. Ang Kapitolyo Probinsyal ang magapasiguro man nga may masakyan ng mga empleyado padulong sa tagsa nila katrabaho sa natalana nga untat biyahe sa madason nga semana. Sino kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, magluwas sa mga salakyan sa idalom sang Capital Cab Service, gamiton man ang mga bus para may masakyan ang mga empleyado sini. Mag-identify ang probinsya sa mga pick-up points para sa mga empleyado sini, aguto sila ang ma-pick up kag tigayon nga makareport sa trabaho sa pagdulong sa tayuyon nga serbisyo sa publiko. Samtang suno kay Diaz, mga energy saving measures ang madugay na nga napatuman sa probinsya agud to makakinot. Sa tunga sang pagtimbok sang presyo sang produkto petrolyo, ginahaylo ang carpooling kag pagpaiway sang hindi importante nga mga biyahe. Basta ma-designate na bus stop nga dira sila matiner
and then our bus will pick them up on a certain time, no? And then bring them to the workplace on or before 8 o'clock in the morning. And then in the evening naman, no, after work, the same reverse naman galing procedure ang ma-follow. So halin naman sa Kapitolyo, dalon sila sa ilang mga bus stops kundi man sila naghulat sang aga. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dako ang posibilidad nga may isa ka super big time rollback ka matabo sa marason nga semana. Pero transport strike, baga pa dayon. Gisiling na Department of Energy Secretary Alfonso Cusi nga kung magapabilin nga manubo ang bilis sa produkto petrolyo sa world market, may dako nga rollback sa bilis sa produkto petrolyo sa marason nga semana. Ang presyo sa karon sang crudo sa Dubai halin sa $122.61 ang kada barrel na naog sa $104 per barrel. Ang liwat nga pag-lockdown sa China tugas ng COVID-19 nga nagpanubo sa ilang demand para sa produkto petrolyo kag ang negosasyon para sa ceasefire sa tunga sang Russia kag Ukraine ang ginatudlo nga mga rason sa pagnubo sa bilis sa petroleum products sa world market. Ginablubanta nga mahimo mag-rollback sang masobra sa 12 pesos ang kada litro sang diesel kag malapit naman sa 7 pesos sa gasolina kag masobra sa 9 pesos sa kerosene. Sa piyak sini, ginkumpirma ni Diego Malacad, Secretary General sa Undok nga madayon sa gihapon ang duha ka adlaw nga at biyahe sa Negros Occidental sa Lunes kag sa Martes. Yari na naman ang amon niyo pang pag-good vibes sa inyong sininga weekend. Mahal ang gasolina, mahal ang krudo. Paano na lang ang weekend getaway? May suggestion kami para sa inyo. Pwede maka-nature trip, mag-trekking o kung mag-bike. Ni kay balo ka mo bala nga gikan sa Barangay Granada sa Bacolod, makalusot ka na sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Sa kaon mo lang gamay, Barangay San Fernando na. Kag sa Sitio Tambara, may ginatawag nga Binuldusan Waterfalls. Hindi lang isa, kundi may 7 diri ka mga waterfalls. Ang kinalain niya, kay daw ice water katugnaw ang tubig. Update nyo ko sa buwas, kadtuan tani sa Tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Sunday naman, isa ka anak sang ice scramble vendor, kag sastre ang nagtukod sa grupo para makabulig sa parehas niya nga mga kabataan nga pigado. Nagtipon sila sa mga coloring materials kag school supplies, kag ginpanagtag sa mga kabataan sang tion sang lockdown. Ini para mapahagan-hagan ang stress sa mga kabataan nga hindi makagwa. Nagalibot sila sa mga kabukiran para lang mapanagtag sa coloring materials sa mga kabataan. Aton kinalahon ang grupo nga Young Disciples sa Baganihan sa Domingo. Kabay pa bar patabo gito ang dako nga rollback. Amo nang look forward ta tanan. Oo, hindi ko na naming magbatugong sining weekend. Hulaton ko kay kadako ruming. 12 pesos is 12 pesos per liter. Oo, may kun isa lang ka litro ito kung. Pero sa gusto maglagaw, lapit lang to Barb ang Binuldusan, Talisay lang. Is maka-enjoy ka sa nature, hindi ka kailangan magbiyahe layo. Labi na nga nagsugod na ang tig-ilinit ruming sa pagkapaang. Kagkatulog daw ting tubig Barb. Kaga mo yan mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse ng eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.